Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagmangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes sa Pebrero 18 tuig 2022. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang iyong balita, Aksyon and Defensor. Kagaron sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. 3 pesos nga saka sa presyo sang kuryente ipatuman sa Seneco sa bulan sang Pebrero. Opisyal sa Banwa sang Isabela may patag angot sa reklamo nga wala nakabaton sweldo nga mga job order casuals. Sa mga nagapanguna nga balita national, mga nagabusong gina-encourage nga magpabakuna batok COVID-19. Samtang Roy Simato nag-resign na sa pwesto. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:15. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pag-saka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigulugan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre. Balita mula sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:21 kagkaroon sa detalye sa ato mga nagapanguna nga balita lokal. Magapatuman sa 3 pesos nga pagsaka sa presyo sang kuryente sa kada kilowatt-hour ang Central Negros Electric Cooperative subong nga bulan sa Pebrero. Sinukay maluparoko ang Public Relations Officer sang Central Negros Electric Central Negros Electric Cooperative sa bulan sang Pebrero magalabot sa 11 pesos kag 51 sentimos sa kada kilowatt-hour ang sukot sang Sineco sa residential rate halin sa 7 pesos kag 59 sentimos nagligad nga bunan. Dugang pa ang pagsaka sa presyo bangod sa pagsaka man sa generation, transmission kag system loss charges kay iwan pa nga pass-through kaangay sang lifeline kag senior citizen subsidies. Gram ICRA adjustment kag VAT. Ginklaro naman ni Paroko nga piso kag
18 sentimos sa kada kilowatt hour lamang ang nagkadto sa SEDECO para sa distribution, supply, metering, o kon metering charges kag investment o kon reinvestment fund para sa sustainable capex para sa ila administrative kag operational services. Sa iban nga balita lokal, handa nga makigdialogo ang sangguniang bayan sa Banuasang Isabela sa mga nagpakilala nga mga job order casuals nga nagpanguna sa hublag protesta nagligad nga adlaw. Suno kay SB Francis Malabor ang chairman sa Committee on Finance, gilayon nga ginhatagan igtalubangod sa mga SB ang ilang mga panawagan sang nagpatigayon sa protesta ang mga GOs. Apang suno kay Malabor, sa naghingyo nga makigdialogo sa tatlo ka mga tiglawas ang grupo ang mga SB nagpamalibad ang mga ini. Bangod sini nagapati si Malabor nga mahimo may mas madalom o kun iban pa nga mga rason ang mga GO sa pagpatigayon sa protesta. Aminado si Malabor nga wala pa mapasar ang annual budget bangod sa madamo pa sa mga requirements nga wala pa gihapon mapasa sa opisina ni Mayor Irene Montilla nga kinahanglanon sa pag-usisa sang pondo sa Banwa. Sa iban pa nga balita lokal, 7 ka mga puluyan ang naapektuhan sa sunog sa Purok Somel 3 sa barangay Bata sa syudad sang Bacolod mga alas 12:36 kaina. Sa report sang BFP Bacolod, 6 ka mga balay ang totally burned kag isa ang partially damaged nga tanan himo sa light materials. Ang totally burned nga mga balay ang ginapalagyahan ni Jenny Castillo, Julius Esperon, Ardelita Recopuerto, Alfredo Amelie Sr., Ricardo Mahinay kag Romeo Blanco. Partially damaged naman ang puloy-an ni Itchel Monotilla kag suno kay Bacolod Chief Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legaspe, nag-umpisa ang sunog sa puloy-an ni Jenny Castillo, ilabi na sa kwarto ni Reni Castillo. Dugang pa ni Legaspe, may kabudlayan ang BFP sa pagresponde bangod isa lamang kalagyan padulong sa lugar sang insidente, igkit-igkit ang mga panimalay kag magamay ang dalan. Nagdangat sa 225,000 ang balor sang kahalitan sang sunog. Naglambot pa sa third alarm kay nagresponde ang tanan nga unit sa Bacolod City Fire Station. Padayon man nga ginaimbestigahan sa BFP Bacolod ang ginhalinan sang kalayo. So suno sa aton initial investigasyon na found out naton nga ang mga nalitan naglabot ini sa 6 ka totally burned nga mga balay kag isa ka partially damaged. Suno man sa aton nga pagpangusisa, ang origin of fire naghalin ini sa balay ni Ma'am Jenny Castillo. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Chief Fire Marshal Chief Inspector Rodel ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legaspe. Una sa balita, una sa aksyon. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kinataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako galing si Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre
sa mga pakita pagid sang abilidad ko, hindi lamang sa mikropono, kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, niya. Kag sa detalya sa aton mga nagapanguna nga balita national, gina-encourage sa Department of Health ang mga nagabusog nga magpabakuna batok COVID-19 agud maproteksyonan ang lapsag sa risgo nga matapikan sang virus kag kamatayon. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang COVID-19 mahimo makaapekto sa placenta sa mga nagabusog, makatuga sang fetal injury kag kamatayon. Ginehemplo ni Vergere ang report sa British Medical Journal nga 5,000 ka mga nagabusong nga natapikan sang virus ang nag-eksperyensya sang critical admission, stillbirths kag early neonatal deaths. Tanan sila ang wala na bakunahan batok COVID-19. Ginkumpirmar sa Malacanang ang resignasyon ni Roy Simato bilang tiglikom sa Department of Environment and Natural Resources sa DNR bangod sa health reasons. Si Undersecretary Jim Sampulna ang ginappoint bilang officer in charge sa DNR. Ginpasalamatan naman ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles si Simato sa ginhatag ng serbisyo sa pungsod. Ang resignasyon ni Simato ang ginkumpirman ni Executive Secretary Salvador Medialdia. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:35. Ginpahayag ni Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso ang plano para sa gobyerno nasyonal nga mag-invest ini sa local entertainment industry agud maging competitive sa global stage pareho sa mga Koreans kag ginhimo sa ila popular nga telenovela subong man sang K-pop. Kalakip sa ginaduso ni Dumagoso nga hatagan kapital sa entertainment industry amo ang television, movies kag mga kaanggid nga mga avenues. Luyag sang Aksyon Demokratiko Presidential Aspirant nga makopya ang Korean model kag ipakita ang creativity kag talento sang mga Pinoy. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:36. Kaginyugin pamatian, nagabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karon nga adlaw Biyernes, Pebrero 18, tuig 2022. Sa liwatan nyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.